Mga kauturan sa siningation, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo, kag buksan naton ang aton mga kasulatan, kag aton bagabasahon ang 1 Kapitulo 1, magasugod kita sa 10 pakadto sa 14, kag ang pulong sang Dios naghambal sa subong sini. Ang pulong yara na nga daan sa kalibutan, ang kalibutan gintugas ang Diyos paagi sa iya, pero ang kalibutan wala makakilala sa iya. Nagkari siya sa iyang kaugalingon nga banwa, pero ang iyang mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Gani ini sila ginhatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Nangin anak sila sang Dios hindi sa tawhanon nga paagi, sa bagay nga nataw sila nga may tawhanon nga amay. Kundi ang Dios mismo amo ang ila amay. Ang pulong nangin tao kag nagpuyo sa tunga naton, nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya kag kamatuoran. Ini amo ang himaya nga nabato niya subong bugto nga anak sang amay. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kagaton ini patugsilingan nga mga dinalan, agud nga makahatag sa aton sang espirituhanon nga kamatuoran sa sinigid nga tion. Ang bersikulo 10 kon aton na sapwan sing maayo ang ginbasa na kon bag-o lang nagasiling siya. Ang pulong yara na nga daan sa kalibutan. Ang kalibutan gintugas ng Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Aton sing talupandon sing matinaw, una sa tanan, kung sino ini ang ginamit lang sang Bible diri nga pulong. Sinya ang pulong yara na nga daan sa kalibutan, kag ang kalibutan gintuga paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magbaton kag magkilala sa iya. Sino ini diri nga pulong nga ginabalik-balik, aton ini siya mahangpan sing maayo, kung mabalik kita jotay sa bersikulo 1. Hiling niya sa bersikulo 1, sa wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios, kag ang pulong Dios. Ang ginahambal diri sa 10 nga pulong, kaupod sang Dios kag ini nga pulong Dios. Pero wala gid mamitlang kung sino gid ang ngalan sini nga pulong. So manaog kita sa bersikulo 10, agod nga mabatyagan naton, hindi lamang tungod kay akon kinhambal, kundi tungod kay ang Bible amo ang naghambal kag nagpakilala sa aton kung sino gini ang ginatawag kag ginabalik-balik diri nga pulong. Okay, bersikulo 14. Ang pulong nangin tao kag napuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya kag kamatuoran. Ini amo ang himaya nga nabato niya subong bugtong nga anak sang Dios. Okay, ang pulong nangin tao. Sino ang nagkari sa kalibutan nga nagpakatao? Wala sang liwan kundi si Jesus Christ. So ang pulong gali diri nga ginahambal sang John chapter 1, amo si Jesus Christ, kay siya amo ang nagpakatao. Kag katapusan
nga linya sang 14 nagsiling, ini amo ang himaya nga nabato niya subong bugtong nga anak sang Dios. Sino ang ginatawag sang Bible nga bugtong nga anak sang Dios? Wala sing liwan kundi si Kristo. Kay siya amo ang bugtong nga anak sang Dios nga nagpakatao, nagkari sa kalibutan, kag nagpuyo upod sa aton. So mga kautoran, hindi kita magpalibog kung sino ini ang ginahambal sang Bible nga pulong. Wala sing liwan kundi si Kristo, tungod kay siya lamang ang nagpakatao kag nag-upod sa aton sulod sang mga 33 katuig. Kag siling sang Bible ini nga pulong bugtong nga anak sang Dios. So wala na sang liwan ginatawag sang Bible nga bugtong nga anak sang Dios kundi si Ginoong Hesukristo lamang. So aton tanawon pagid ang mga kamatuoran diri nga dapat naton matalupangdan sa bersikulo 11. Nagasiling, nagkari siya siyang kagalingon nga banwa, pero ang iyang mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Ori diri ang masubo nga sugilanon, ang pulong nga amo si Kristo ginhambal sa 11 nga nagkari siya sa iyang kaugalingon nga banwa. Okay, sa labing mahapos ang kaugalingon nga banwa ginhambal diri amo ang pungsod nga Israel. Kay man sa tawhanon nga paghambal si Kristo Israelinhon kayang ginikanan nga tawhanon nga mo si Joseph kag si Mary kaliwat sang mga Israelinhon. Okay, ang siling diri sa 11 nagkari siya siyang kaugalingon nga banwa nga amo ang Israel. Pero ang iyang mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Sang si Kristo nagkari kag natao dito sa pungsod nga ginatawag naton pungsod sang Israel, makita naton kag masapwa naton nga halin sang pagbunag sa iya, wala siya sing lugar kundi dito na lang siya na tao sa lugar sa mga sapat sa mga karniro kag baka, kay ginsikway siya kay siling nila sang mga nagabantay sang balay dalayunan. Sa itong natao siya, wala na sang lugar diri. Hindi na ni bagay para sa inyo kay manugbata nga daan asawa mo si Mary. So dira makita naton ang pagsikway kay Kristo. Sang si Kristo nagpanudlo na, mga 30 na iyang edad. Nagpanudlo siya sang maid-id sa mga katawhan. Nga siya amo ang ginpadala sang amay nga Mesiyas, manuluwas ang mga tao, hindi magpati sa iya. Ang iya mismo mga kaliwat kasimanwa, hindi magtuo kag magbaton sa iya. Kaya iban sa ila nakakilala kay Joseph kag kay Mary, di ko magsiling si Kristo nga siya anak sang Dios, siya halin sa langit, nagkari siya subo nga Mesiyas agud magluwas sa mga katawan. Siling sa mga katawan, kilala namon ang imong iloy, ang imong amay, kag may mga utod pagani ikaw nga mga babae, kag mga lalaki nga bata gid iya nga tuod ni Moses, ni Joseph, kag ni Mary. Sa mga tao hindi magtuo kag magpati sa iya. Kung imo tanawon ang balaan nga kasulatan, kag ini makita gid sa Pilipos o kon sa John chapter 8 verse 46.
sa John chapter 8 verse 46, si Kristo diri dako gid ang iyang katingala, natingala gid siya sa mga katawhan. Siling ni Kristo sa mga katawhan nga iginatudloan nga parehas man niya nga mga Hudiyo, Israelinhon. Siling ni Kristo sa ila nga ako niyang iban gani nga mga tao magkari kag magtudlo sa inyo sang binutig, nagatuo kamo kag ginabaton ninyo ang ilang mga ginatudlo. Ako iya nga ginpadala sang Amay halin sa langit, nga nagatudlo sa inyo sang kabatuoran, hindi kamo magpati sa akon. Kag ginprangka sila ni Kristo nga naghambal sa ila, sino bala sa inyo ang makapamatuod nga nakasala ako, o kon ang akong ginahambal sa inyo hindi matuod. Halin sang una, tob-tob subong sa aton nga panahon, wala sang bisan sino nga tao nga makatindog kag magapamatuod nga si Kristo may sala, kag wala sing bisan sino nga tao nga makapamatuod nga ang ginhambal kag ginatudlo ni Kristo hindi husto kundi sala kag hindi kag wala sing kamatuoran. Don mo naton nga si Kristo nga natawag nga siya amo ang kabuhi, siya ang kamatuoran. Kung siya ang kamatuoran, then ang tanan niya ginahambal lunsay kamatuoran kag hindi binutig. Kag amoy ni natingalahan ni Kristo sa mga tao nga mga Hudiyo, nga iyang mga kaliwat nga ginasiling diri sang Bible, nagkari siya sa iyang kagalingon nga banwa, pero ang iyang mga kasimanwa wala magtuo kag wala magbaton sa iya kay man sang diri pa si Kristo sa dota, ginsikway siya kag wala ginabaton sang mga tao. Ang iya ginatudlo nga siya hari sang mga hari, nga siya amo ang Mesiyas, siya ang manuluwas, siya ang nagtugas sang kalibutan, kag siya ang bugto nga anak sang Amay sa langit. Inang tanan wala ginbaton sang mga tao. Nagkari siya, siyang kagalingon nga banwa, pero iyang mga kasimanwa wala magbaton sa iya. Pero kung kaisa may balatyagon kita, siling naton ti kung si Kristo nagkari siyang kagalingon nga banwa nga amo ang pungsod Israel, siya manuluwas lamang sang mga Israelinhon, hindi sang tanan nga mga tao. Okay, tanaw naton ang sa ibabaw bala nga verse nga nagsiling siya, ang pulong yara na nga daan sa kalibutan, kag kalibutan gintugas ang Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Okay, ini matinaw nga si Kristo wala lamang nagkari sa pagluwas sa mga Israelinhon, kundi sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Dala na kita dira kay man ginakabi kita iya nga mga Hintil, hindi kita mga Israelinhon. Pero si Kristo nagkari hindi lamang sa mga Israelinhon, kundi sa mga Hintil man katulad sa aton. Nagkari siya hindi lamang sa pagluwas sa mga tao nga mga Hudiyo kag mga Israelinhon, kundi nagkari siya sa mga tao sa kalibutan, sa tanan nga mga tao sa bug-os nga kalibutan. Amo ina ginasiling sa bersikulo 10 nga ang kalibutan iya gintuga, nagkari siya sa tanan nga mga tao sa kalibutan, pero ang kalibutan
wala magkilala sa iya. Aton ibalik ang aton huna-huna sa John chapter 3 verse 16. Nga nagsiling dira nga ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong nga anak. Ang kalibutan dire ginahambal amo ina ang mga tao nga nagpuyo sa bug-os nga kalibutan. Kag ang manuluwas nga si Kristo ginpadala sang Amay sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag ang siling sa John 3:16 amo ini nga ang bisan sino nga magtuo sinang Kristo nga iyang ginpadala hindi malaglag kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So si Kristo hindi lamang ginpadala agod magluwas sa mga taga-Israel, kundi ginpadala siya sa pagluwas sang tanan nga mga tinuga sang Dios nga nagapuyo sa bug-os nga kalibutan. Pero ang masubo nga sugilanon ngang mga tao sa kalibutan, bisan pa ang iyang mga kasimanwang Israelinon, nagsikway kag wala magbaton sa iya. Pero padayonon naton ang matahom nga sugilanon diri sa 12. Sa 12 nagasiling, pero mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Gani ini sila ginhatagan sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Bisan nga ang kalabanan sang mga tao nagsikway kag wala magbaton kay Kristo. Pero sa 12 ginhambal, mayara gid man nga nagtuo kag nagbaton sa iya. Wala gid man nga zero nga ang tanan nga mga tao nagsikway, kundi ang sa 12 nagsiling, mayara gid man nga nagbaton kag nagtuo sa iya. Ano ang siling sang Bible sa nagtuo kag nagbaton sa iya? Siling sang Bible sa aton, ini nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton sa iya, ginhatagan sang Dios sang nga Amay sang kinamatarong nga mahimo sila nga mga anak sang Dios. Okay, duwahon naton kag grupo diri. Ibutang naton ang mga grupo nga nagsikway kay Kristo. Kung imong talupandon sing maayo ang ginhambal sang Dios sa mga nagsikway kay Kristo, amo ini ang ginhambal ni Kristo sa ila. Siling ni Kristo sa mga nagsikway sa ila, kamo mga kaliwat sang inyo Amay, nga amo si Satanas. Si Satanas botigon kag manugpatay. So ang panawag ni Kristo sa mga tao nga nagsikway sa iya, mga anak sila ni Satanas. Kung ang mga tao mangin anak na ni Satanas tungod kay ginsikway nila si Kristo, ang Dios nag-aman sang isa ka lugar nga ginatawag impierno para kay Satanas kag satanan niyang mga sumulunod. Pero sa piyak nga bahin tanaw naton ang 12 liwat nga nagasiling siya nga ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Den kon mga anak na sang Dios, sila ang manonoble sang langit.
Kay ang balay sang Dios amo ang langit. Din kon ang mga nagtuo kag nagbaton ginatawag nga mga anak sang Dios, ang langit amo ang ilang puloy-an kag indi ang impierno, kay ang langit ginaman sang Dios para sa tanan niya nga mga kaanakan. Pero may isa lamang kabagay nga aton atahagon subong, amo ini, si Kristo bugtong nga anak sang Dios. So ang Dios may bugtong nga anak. Kita iya nga nagtuo kay Kristo, hindi kita bugtong nga anak, kundi nahimo kita nga mga anak sang Dios damo. Ang Dios may bugtong nga anak. Sino ina? Si Kristo. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimo nga mga anak sang Dios. So ang mga theologians nagamit sang pulong adopted. Kita iya mga adopted nga mga anak sang Dios tungod kay nagtuo kita si Kristo, pero hindi kita iya bugtong nga anak. Akon ini ginaathag kay man sa aton kalibutan subong, mayara na iya nga piki nga mga Kristo nga nagkari kag nagapapritin-pritin nga sila amo ang Kristo, ang bugtong nga anak sang Dios, kag sila ang tag-iya sang kalibutan, kag sila ang tag-iya sang aton kalag. Hindi kita magpati sina, kay man ang Dios iya may bugtong lang nga anak nga amo si Kristo. Okay, kon may maglutaw iya karon nga magsiling nga siya amo ang Kristo, nagdamo na ang Kristo, hindi na bugtong. Nabatian naton ang controversial nga mga sugilanon nga mabatian naton sa TV. Nagalutaw ang ngalan ni Pastor Kibuloy nga nagaangkon nga siya amo na si Kristo, siya na ang appointed Son of God. Ginaklaim niya nga siya may gahom, mapauntat niya ang linog, ginaangkon niya nga siya ang tag-iya sang kalibutan, ginaangkon niya nga siya ang tag-iya sa mga kalag sang mga tao, kag ginasiling niya nga wala si makasulod dito sa langit kung hindi mag-agi sa iya. Ina nga mga pulong ginhambal ni Kristo, pero iyaman ginsalo nga siya amo ang dalan pakadto sa langit, kag hindi kita makasulod sa langit kung hindi mag-agi siya. Mga utot, ina amo ang piki nga nagapaka Kristo. Ang matutuod nga Kristo amo ini ang Jesus Christ nga nagpakatao, naghalad siyang kabuhi dito sa cross, ginlubong, pero sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya. Kagini nga Kristo naghimo sang dalagko nga milagro san diri pa siya sa duta. Ginayo niya ang masakiton, mga bungol nga mga bulag, mga lupog. Ginpauntat niya ang bagyo, ginbanhaw niya ang patay. May na-record sa Bible nga napatay nga ginbanhaw ni Kristo. Isa si Lazaro, ang isa sina bata ni Jairo nga dalagita nga ginbanhaw ni Kristo. Napatay pero ginbanhaw niya. Amo ina ang matutod nga Kristo, tanaw naton ang kamatuoran. Kon si Kibuloy amo si Kristo, sino nga patay dito sa Mindanao ang ginbanhaw niya?
kay nagka-claim man siya nga siya may gahom. Wala. Zero. So amo ina ang aton bantayan. Ara pa si Senior Aguila nga nagapakuno-kuno man nga ginanyos permi sa TV. Nga siya amo ang nag-reincarnate nga Diyos. Kung taton pa siya man si Kristo. Kaya ang Diyos nga nag-reincarnate o kung nagpakatao, amo na si Kristo. Ano nga perwisyo ang nahimo niya dito sa lugar diin siya ginaangko niya nga siya nag-reincarnate ko sa aton pa si Kristo. Damo nga perwisyo ang iyang nahimo dito kay mga bata nga nagkalataw ang mga katawan hindi siya gusto nga dalon sa ospital kung magmasakit kay man ginapalutaw niya nga siya may gahom sa pag-ayo sa mga balatian. So dako ang perwisyo nga nahimo niya tungod kay kadamo sa mga tao nga nagkalapatay nga wala man hospital kay nagasalig siyang gahom. Kagina siling nakon nga dako nga perwisyo. May duha ka tawo sa Pilipinas nga naga-claim nga sila na si Kristo, nagpakatao, pero natudlo iya sang Bible amo ini. Hindi damo ang Kristo. Ang Kristo isa lang. Amo ina ang bugtong anak sa Diyos. Kung may magpaka-Kristo na subong, hindi na ina bugtong, kundi nagdamo na ang Kristo, ina ang mga tao, piki. So aton dumdumon ang kamatuoran nga aton ginbahambalan subong. Ang Diyos may bugtong lamang nga anak. Nga mo si Kristo nga nagpakatao. Naghala siyang kabuhi sa cross, napatay, ginlubong, kag nabanhaw sa ikatatlo nga adlaw. Kag ang tanan iya nga mga tao subong, nga magtuo kay Kristo, mahimo sila iya nga adaptibo nga mga anak sang Diyos, pero hindi sila o kung kita bugtong kundi adapted nga mga anak sang Diyos kay managtuo kita kay Kristo nga amo ang bugtong nga anak sang Diyos. Kag diri ako magatapos kung kita mangin adapted na nga mga anak sang Diyos tungod kay nagtuo kita kay Kristo, ang Bible nagatudlo sa aton nga kita amo ang masig ka manunubli sang tanan nga panaloblion ni Hesukristo nga bugtong sang anak sang Diyos. Kung si Kristo manunubli sang tanan gikan sa amay, kita masig ka manunobli upod kay Kristo. Kung si Kristo amo ang manunobli sang balay sang Dios, nga amo ang langit din kita, masig ka manunobli man upod ni Kristo. Kung ano ang panublion ni Kristo, amo man ina ang aton panublion. Kay man kita mga adopted nga mga anak sang Dios, kag may diretso kita sa pagpanubli upod kay Kristo nga iya nga bugtong nga anak sang Dios. Then kun amo sina ang aton himuon sa sining nga tion, magpaubos kita sa aton kagalingon, i-surrender naton ang aton bugos nga kabuhi dira kay Kristo. Tuuhan kag batonon naton siya sulod sa aton mga kabuhi. Kay kon hindi kita magkilala kay Kristo subong, kag aton siya isikway subong,
magaabot ang tion sa adlaw sang paghukom. Kagitang magapangatubang sa Dios. Kagang Bible nagatudlo sa aton nga kung ano ang aton buhaton kay Kristo subong diri sa duta, amo man ina ang iyang pagabuhaton sa aton sa tubangan sang amay sa adlaw sang paghukom. Kung isikway naton siya subong, kag hindi naton siya pagkilalahon subong, isikway man niya kita, kag hindi man niya kita pagkilalahon sa tubangan sang amay. Mga utod, hindi kita makalikaw kay Kristo sa tanan nga panahon. Kamay ginatawag sa Bible nga final judgment, diin kita magapangatubang sa Dios. Then amo ini ang kamatuoran nga ginatudlo sang Bible sa aton, kag nagasiling gid siya nga ang tanan nga tinuga sa langit kag ang tanan nga tinuga diri sa kalibutan sa duta kag ang tanan nga tinuga sa idalom sa duta sa adlaw sang paghukom, magakilala kitang tanan nga si Kristo amo ang hari sa mga hari. Si Kristo amo ang Ginoo sang mga Ginoo. Kag ang tanan magapiko sa iya magatuhod kag magakilala kay Kristo subong hari sang mga hari. Kung amo sina, dapat nga kilalahon na lang naton siya subong nga daan. Iintrigar naton sing bugos ang bugos naton nga kabuhi, kag alagaron naton siya kutob sa aton masarangan, tubtob nga siya liwat, magabalik sa kalibutan sa paghukom sa tanan nga mga kauturan. Mga kauturan, madamo gid nga salamat, kag kabay ang Dios magpakamayo sa aton tanan.